Good morning. Basta may signal lang kuno, nagamonitor sila sa kaningay Kanduni. Kay Nimpa Ibanez, nagamonitor sa Barangay Tangob. Taga Tangob da, good morning. Dira kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Jamil Florendo. Di Anton Diaz, bahara siya. Sa Patria Village, naga-monitor si Di Anton Diaz. Daligid lang, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala ka mo? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Kay Jire de la Rosa, good morning. Alin sa Valencia, Spain. Kag mayong agaman kay Chay de la Rosa sang Fiesta Home sumagba didto sa Espanya naga-monitor. Makinatsila kitas ni. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Pasudlon tang report, election officer kanyaho nagklaro nga hindi prioridad ang mga himata o upod sa mga nalakip sa priority lane. Balita Comelec upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga wala nalakip sa priority lane ang mga himata o konupod sang pila ka mga sektora nga ginhatagan sang prioridad sa nagapadayon nga voters registration. Ginpahayag ni Kanya nga ginhatagan nila sang priority ang mga senior citizen, person with disability, heavily pregnant women, medical frontliners, miyembro sa indigenous people community, kag mga uniform personnel. Ginklaro man ni Kanya Action Fred nga wala nalakip ang mga abogado kagiban pa sa special lane base man sa guidelines sa Comelec Central Office. Kahapon nga daw nagdangat sa 650 ka mga registrants ang nakawadra sa Comelec Bacolod sa ilang satellite registration sa University of St. La Salle. Heavily pregnant women nato, members sa indigenous peoples community, ang aton medical frontliners, ang uniform personnel. Amo lang na siyang aton niara sa priority, hindi na siya extended to the members sa household, sang sina nga may ara priority and also sa ilang mga companions mag-registration. Dapat yan si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Santon Plus Gold mga kaaksyon, padayunon ng naton nga pabasugo ng aton lawa side effect. Plus Gold kag syempre start kag syempre hindi man
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23. Ano man yung report yung ang duwa nga fully vaccinated na pag-abot sa Hong Kong nagpositive ba? Ay, ano nangyari? Sa pagid, baw ini masadya ini. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga hindi magpabakuna gamitan ko police power. Di masadya ni. Kaya may mga sikta yang wala gapati sa vaccination ba? Dako naman ini nga problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 kay Donald Kabasag sa La Carlota. Good morning. Sumuman kay Allen Marlingko sang La Carlota. Kay Edi Laos, upod ya si Nanay Isabel gamonitor sa Victorias. Kay Crisel Mi Ongsod, nagamonitor sa La Granja. Kay Lidio Piligunis Jr., good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:29. This time check is brought to you by Ace. Muning landa kay Alejandro Taray, nagamonitor lang dira sa siyudad sang Sipalay. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nai, sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita, anom ka personaw na dakpan nagapabulang sa siyudad sang San Carlos. Balita Kapitolyo. Upod kay Action Brian Morden. Action Brian. Mga aksyon na Fred Akop ining anom ka persona sa akto nga nagabulang dira sa may sitio Kamangnawan, Barangay Bagunbon, siyudad sang San Carlos, tinalikdan nga adlaw. Ang mga ini amo sa day Rodolfo Abadilla Sr., 72 anyos, Ryan Caniedo, 25 anyos, Francis Fuertes, 29 anyos, Larry Vilarde, 50 anyos, Jose Isugon, 69 anyos, kag Alexander Jacinto, 50 anyos. Inisla nagapuyo sa siyudad sa San Carlos, Action Fred. Nabtan sila Action Fred nga nagapatigayon sang bulang o kung tawag sila diri nga tari o kung lusok, kag nakonpiskar sila poder ang 4 ka buhi nga manok, 11 iya ka bulang, 1 ka belt bag kag kwarta nga nagabalor sa 950 pesos ginapatihan nga ini amo ang pusta. Inang balita ini sa Action Brian Morden naga-report una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:36, kay Nathan Borromeo, morning kuno sa Barangay Panakiaw, Isabela. Happy listening sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, labi na gid Borromeo kag Hermohino nga pamilya. Si Elizabeth Malakagamala ri siya. Elizabeth, good morning. Kay Dante Makilan, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mga... Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:41 na. Mga blatter entre, dugay-dugay, morning anay, kay Lily King, subuman kay Francis Frederick Palangka, si Jinky Di Alagdono, silinya good morning, kay Mamaya Lulit Di Alagdon, Papa Joe, Kirina Villaflor, utodya si Jen Di Alagdon, Jen Nagor, Aldrich John Apil. O sige, good morning, dira sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon, alin sa Arizona, USA. Kayo si Eduardo Dilubio, good morning, sa Crossing Calamba sa Laguna. Si Kirina Villaflor, more power, salamat gid. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagtayo na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa. Hintay size. This time, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Muning lada. Kay Banisa Star Mayo, Jinky Dilagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Si Nuna Agrabanteo,
good morning. Naga-monitor ang kuno sila. Kay Tano Gisok, good morning man. Kay Robert Ruma. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning. O sige, tamyaw sa. Kay Star Mayo Kagjinki di Alagdon. Kay Bobby Ropano Galbi, good morning. Sige, happy September 27 from Bobby Ropano. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, arestado ang isa ka wanted nga persona sa kaso nga attempted murder sa ginpatigayan nga operasyon sa Sipalay PNP. Kaupod ang 604th Company kag RMSP Region 6 sa sitio Mabinuligon, Barangay San Jose, Syudad Sang Sipalay. Ang natagpan ang ginkilala kay Winstead Papa, 35, kag residente sang nasambit nga lugar. Ang warrant of arrest ang ipaparawag ni Honorable Henry Carles sang RTC Branch 61 sa Syudad Sang Kabakalan sa tupang Marso 14, 2006. Mahimo makaangkon sa temporaryo nga kelwayan si Mapa kung magbabayad ini sang 120,000 ka pesos. Si Mapa ang priso karon sa custodial facility sa Sipalay PNP. Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Ivan Malban, good morning. Kay Bageda Bags Alila, good morning lang. Bawa, kadamo sang nag-react sining karon bag-o lang ginpalayag sang presidente. Nga kon hindi kamo magpabakuna, gamitan kamo sang police power. Di may mga reaksyon, no? Di niya kami wala kami agapati sa bakuna, kay manti respetuhon taman isla, kay manti mga sikta ini, nga wala nagapati magpabakuna. Ang ila sina iatindo gina respeto ginaton. Kaugaling ako niya pangabay nga magpabakuna gikita. Di kahapon, amo ina ang kabangdanan nga nagtaliwan man ang isa naton ka half sister bangod man sinano. Galing ting iyaya nga rason ginatugyan niya ang iya kaugalingon sa Dios. Nagapati siya nga hindi siya paswab, testing, hindi siya magpabakuna. Hulaton niya kung ano ang pamatbat sa kahitaasan. Ina nga tindog gina respeto manaton. Sige, si Alex Montisa, happy 7th wedding anniversary ko, no? The most sweetest nga mag-asawa sa Minnesota, si Star Mayo Kagdok Mat Mayo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y saysay at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.